Sa number 10, sa Victoria City, sa pagbukas ng school year, ang kada manunudlo magkaangkon sang laptop. Ang kada classroom naman mayara sang smart TV na sa tanan nga public schools. Suno kay Victoria City Mayor Javi Benitez na humana nila ang procurement o kunang pagbakal sa mga laptop, TV kag tablets. Ang tanan nga mga classroom sa Victoria City ang mabutangan na sang smart TV. Ang kada teacher sa public school kag SPED center pati na administrators ang matagaan man sang laptop kag isa ka tablet ang i-share sang 5 ka mga estudyante sa kada classroom. Suno sa alkalde, ini sumugod na sa pagbukas sang madason nga school year. Kabahin ini sa ginaduso nga digitalization sang syudad kag para mapaayuman ang kalidad sang edukasyon. For all public school teachers and also administrators and even ang mga SPED. So tanan sila matagaan. And 1:5 because di man naman masarangan tanan nga mahatag per student, and also because you don't need to. Because hindi man most of it, I think the education reform that we will do will be a lot of collaborative efforts. So it will be partnerships and group work. So 1:5 is good enough.